Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 in punto. Drink responsibly. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, December 24. Pila na gid lamang ka oras, mga 12 hours na lang ang nabilin kag takboy na kita sa Christmas Day, mga kaksyon. December 25 na. Karon tungang gabi, mga kaksyon. Sige, ang ibang siniti, huwag pagidman masugaan, pero still, sa gihapon, nag-hope ini silang, bisan na hindi malipayo ng ila sining Pasko, pero by December 31, basi maamat-amata na. Kag makasiga na ang aton sining mga suga sa tagsa ka mga puloy-an naton. Kamustang mga kaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan nga nagapamati sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man mga kaksyon nga ginatamyaw tang ato sining nga mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, no? Sa mga balwa kag syudad kag bisan pang ligum-dulom pang pila ka mga area sa probinsya, pero still ginatingwan sa aton sining nga mga electric cooperatives nga bisan paano makapasiga man lang kita sining adlaw, mga kaksyon. May mga nagsiliga naman nga mga areas nga kung sa rin gintingwan gina sa aton sining nga mga electric cooperatives, mga linemen ta nagapaninguha gida bisan paano bla makaro kuan man kita sang kasanag sa sining adlaw sang Pasko, mga kaksyon. Sige, kalakip man mga kaksyon nga ginatamyaw tang ato sining nga mga kaksyon sa Oriental side. Kamusta kamo iya mga kaksyon amon sa kanginan kabayon tang ox lang kita sining mga inoras?
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginatamyaw tang aton sining nga mga kaaksyon, kamusta kamo dira sa probinsya sang Guimaras, Oxlang, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag, dalonta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters, mga balita national kag mga local and national issues dalonta man pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto ka chibog na ba si kunway pa karon lang dugay-dugay pero may mga chilibugon sa sining nga inoras pwede na ka matamat na. Ano nga to sining nga mga balita sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Nadi Arcillo sang banwa sang hinigaran naggalaom nga maayo ang income sa mga nagabaligya sang palupok sa piyak sang pandemya. Do amatamat ng regaladlad dira sa before pamansang hinigaran proper ga matamat na sila kag bisan diri sa syudad sa Bacolod siguro sa gihapon ara na sila no. Bisan paano, may ara pero ang problema dira ang manugbakal, no? May nagabaligya pero manugbakal ang mong problema. Aton hibalaon na karon we Aksyon Eden Abuso. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Art Tayhupon paghina sang negosyo sa Bacolod kag Negros ginapabot sa 2022 bangod sang epektong bagyo. Kagaliga ng mga barangay presidento sa Bacolod nag-aapilar sang kooperasyon sa publiko angot sa padayon nga pagsunod sa health protocol sa selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Pero sa mga molya daway na gida kabudlay pagani mo kay magsulod ka sa mga mall kung may salakyan ka ay igo kaya kagwaya tag inuras man mo ay perting pilahay grabe ang tao sa mall no. Pila na kadlaw ni kabayon ta nga magsigi-sigi lang kag balik sa normal bla. Why na problema mga kaaksyon bisan ano pa ka remind nga social distancing ti anon mo na abi may mga bata tigulang tambok maniwang ara sa mall nagapaamulya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, call center agent kanasapon patay sa sulod sang iya sining kwarto. Kapulisan nagapatig inkuga ang biktima nga nagresulta sang iya kamatayon. Samtang sa nukpo naman nga balita ni Aksyon na Eden Abuso mangunguma ginlutang sa syudad sang Sagay patay. Sa patrol nga balita biyahe sang Ceres bus liner wala sang paguntat bisan pa sa bispera sang Pasko kag bagong tuig. Amo nang mayuda. Samtang sa aton sining nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib DRRM personnel sang syudad sang Cadiz magabalik na sa syudad matapos ang isa ka semana nga pagbulig sa clearing operation sa Sor nga bahin sang probinsya sa mga ginlaslasan sang bagyong Odette. Samtang sa balita naman sa
unang distrito, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, PNP San Carlos, nakadakop sang isa ka tawo nga may kasong pagpatay. Sa ika-3 nga distrito, igabalita man ni Aksyon Arlo Tikari sa kapersona nga nagaduso sang illegal nga droga dakop sang kapulisan sa syudad sang Victorias. Sa balita nasyonal, UN magapatigayon sang campaign fund para sa mga nahalitan sang bagyong Odette. Presidente Duterte dianay mag-celebrar sang Pasko kag bagong tuig, magatrabaho para sa biktima sang bagyong Odette. Kag dugang nga kapin 1.2 milyones ka Pfizer vaccine nagabot sa Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga ka-aksyon tayo, like lang kag-share ang atong sining Facebook page. Kay hatagan ta nagtalupangod karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Like lang kag-share ang atong sining Facebook page via Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sige, daligid lang kay yari na ho ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o STL karon nga adlaw sang Friday, December 24, 2021. 16 kag 26, liwat 16 and 26. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid Ayos, sige, mabasa tanay mga mensahe ninyo. Kone Laparan, may lang pagpamati. Kone Laparan, Gian Resisio, kay Barrio Garay, Dennis Richard Tibor Roma, kay Madam Georgia Gargasiran, may lang pagpamati. Kay John Borbon, kay Bitok Mukoyko, kay Jonathan Fuentes Batchmate, may lang pagpamati. Dara sa Country Homes Alihis, no? Liberty Binitin Obaldo, may lang pag-monitor. And Conila Paran, Humalumina, Idilaos, Idmar Kilitar, Barrio Garay, ara naman kag Bibi Gregorio Yolo, dara sa DSB, Valencia Kinet, and sakay, daligid lang ha, kay do kabaskog sang piya ko nga monitor. Painayan talang anay. Kay dali lang kay Elvira Hilogo sa Charito Heights, Barangay Granada. May lang pagpamati. Si Conila para nara naman sa DSB sa Pandanon ga monitorman. Si Bitok Mikoyko sa iya pamilya dra sa pamilya Mukoyko bla dra sa Tabaw Valladolid ga monitor sa sininga udto kag Sayara sa Dumaguete City. Bitok Mukoyko, Humalumina, may lang pagpamati. And Idilaos kag Nanay Isabel dira sa Victorias. Tomas Bronyola, salamat gid. Okay, sakay okay. Bago lang siya ka-open. Sige, Baby Gregorio Yolo. Salamat gid, no? Dennis Richard Tiboromara naman galiyong. Okay. Sakay Madam Georgia Gargasiran. Merry Christmas too. Ayos. Sige, salamat gid. Ang iban sini pagkaronan ta naman siguro ang basahon ta ini. Dali lang mga kaakson na sanbayanay. Matagta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay.
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod Si Palay ning bawagin pasalig sila kunong ara ng generator, ara na pitik sintas wala sa gyapon, no? Paswingan taniblang gin orderan nila dra sa may dalan Rizal. Dra lang kuno dampina ari nga lan ho. Karon dugay-dugay lang kay kuan tas lasang kuanabi sang reaksyon parte sa ginareklamo sang taga Sipala. Hindi lang ni isang nagareklamo mo nga taga Southern Negros. Nga ginpasalig sila, naka-down na sila pila to, 50%, pero way pa sa gyapo magtupa ang generator set nila. Di nagkadto ni basi ko na masyar pa tong generator set nila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang reaksyon na Eden Aboso sa balita gikan sa patrol, live extension na coffee mix anay kita, no? Kayang LF coffee mix ang account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. biyahe sang Ceres bus liner wala sang paguntat bisan pa bispera sang Pasko kag sa bagong tuig sige-sige sila sa pagbiyahe do kadamo pasayro pating on roll off ta kadamo sang pasayro subong, no? Nga nagatabok nagapakadto pakare Iloilo Bacolod, Bacolod Iloilo, sako gid, no? Pero ti sa gyapon ang social distancing kag ang face mask ginauna gid kag ang iban pa nga mga requirements sa bahin sang Philippine Coast Guard. Ibalawantang record ni Aksyon na Eden Aboso sa patrol. Aksyon na din.
Aksyon Rex ginapahayag ni Balita Transit Incorporated Media Relations Officer J.C. Balyos na wala sang pag-untat ang biyahe sa ilang mga unit sa tanan nga rota bisan pa bispera sang Paskwa subong man sa bagong tuig. Sunod kay Ceballos, padayon man ang ila sa biyahe sa northern parts ng Negros, ang ginatuman lang ang curfew hours. Dugang pa rin Ceballos, ilagin pa siguro nga nakapahuhay na sila mga drivers at konduktor para sa safe man nga pagbiyahe. Ginpanugyan naman ni Ceballos sa mga pasahero nga magkadto sa terminal sa Ceres kung diin man sila nga banwag kang syudagikan bangod hindi sila magpasakay sa mga nagapapara sa higad sang dalan. Inglaro man ni Ceballos. Why sang pick up? Why ni pick up kundi mga banwa lang ni kag syudad? Yes, terminal to terminal ang gipagkakarag kahit fully vaccinated dapat daan ng mga pasaherong makasakay. Kaya kung first dose lang o kung wala kapag idya na bakunahan, ina-require nila nga magpakita sa negatibo na RT-PCR swab test result. Aksyon Rex. Tanan niya empleyado sang Ceres, ila drivers, ila conductors, ila mga inspection. Mayo man na kay bisan paano mapreparahan balagag maproteksyonan man ang nakabaksin yaw. Correct. Kagang iban mga niya pasro, syempre kag nga may padulungan pati mapuli mara sa ila kag sa mga panimalay. Makuan panadaan, may mga kabataan, may mga katigulangan man sa ila to panimalay. Ang units nila way man ya problema. Wala gina syempre problema ang unit kay kompleto sila ya. Wala yan sa mga nagpahuway sila ang nila sining nga mga drivers gin pa early Christmas break, gin pa early nga maka-celebrate Christmas o nila pamilya kay maserbisyo naman sa mga kauturan naton na mapauli man. Kay sige hindi ayan sa beses sa Litubong, makalabay makina kita sa Sambok Terminal, sulod lang ang mga pasahero. Amo na ang grabe man ang traffic ang Rex diri sa palibot sa syudad. Pamatian naton si Miss Jade Ceballos. Actually, ang biyahe sa Subong, okay, gid siya katama. So we have a lot of units man nga pwede kaya ma-augment sa sining nga holiday. So wala sang dapat i-worry ang aton nga mga riding public, no? So magkadto diri sa terminal, may system man kita diri. So wala gid sila sang dapat nga i-worry. Ang aton nga Bacolod, Cebu, 1:30 sang aga masugod, no? May 1:30 kita via DSB, ang 2 o'clock in the morning ang via Mabinay na, ang 4 o'clock via Canlaon, pag may 6 o'clock sa 9 o'clock, 12 hasta sa 12, no? Pag at 9 AM sa Ugto arang 12 o'clock ang alas 8 sa gabi. Kaya mo to syempre sa aton sa mga Aksyon nga nagapamangkot, nag-message sa aton wala sang problema, tayo yon ang pagbiyahe. Aksyon na din, ulay hunong lang ning balita, bisan po, ining mangungumab lang ginlutang sa dakbanwa sang sagay, ano ni man ang nagtutag tero ni siya ni? Ay, ang patay ginagsun Rex sa isa ka mangunguma, matapos ginlutang sang wala pa makilala ni nga mga suspetsado kagapon inisang aga dira sa may sitio Kambagting, Barangay Tadlong, Syudad sang Sagay. Na bukid-bukid na nigli. Bukid-bukid. Ngay Aksyon Rex kaya napatay ang gintilala ni gani kay Edgar Tibor, 48 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Kag sa inisal nga pagpangusisa sa pansiling nga kapulisan, si Tibor Aksyon Rex ang papauli na ini siya sang gintambangan sang duha ka wala pa makilala nga suspetsado nagapanabon ini sila sang t-shirt nga puti among gingamit nila do alabonet kag ginpalapitan ni ang biktima kag gintiro sa nagkalain-lain nga bahin sa iyalawas. Si Tibor ang giningagaw panidala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Na recover man sa crime scene ang isa pa kaslag, isa ka dad bullet, kag 5 ka empty shells sang kalibre 45 nga armas
Ang ano para na sir tingog ni Sir si pabati ta lang kay nag-ayo-ayo lang siya danay nga dugay-dugay na siya pa interview kung tani. Kay nagapatigayon pati sila ko ay paman dito man sa may Sagay Police Station action right. Ayos. Balita nga din sa patrol sa Sanok po, action ida na sa mga ka-action ding paman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Project. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:25 nga tunoras. Aksyon Art Tayhopon standby dira sa Bacolod City Government Center. May connection sa may kong kulon ang problema ninyong manubo nga immunity. Rason nga madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Ang tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon mapa Bacolod City Government Center. Kita ini may kang tanan sa paghinasang negosyo sa Bacolod kag Negroso ginapabot sa 2022 bangod sa epekto sang bagyo. Gani man kay subong pa lang daw gaglinutok na but pagka January gutok maniguro gyapon na. Kabayuntan nga mangin Mayo lang. Liga ng mga barangay president sa Bacolod do nagapila sa kooperasyon sang publiko angot sa padayon nga pagsunod sa health protocol sa selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Okay. Ara na. GNG lang yung sa kalami. Wala po na ang GNG sa mga. Laban eh. Ay, porte siling ko gay udet man o kunalo maglabay ang GNG nagatindog gihapon. Gatindog ang? Ang tagugo sa tag-iya. Okay. Porte nga lang kabakot ka tag-iya man. Laban eh. Dili ba? GNG pa ya. Makutasab lang kung bilang binta kapon. Oo. Ay, porte ya. Grabe no. Kalupok ya. Tiya mo gina. Basta kilala kag di kalidad nga produkto katuan Huwag ka naman sa pangitaon ng iban mo kundi sa GNG lang. Tiway kita ta. Tiway kita na? Sampol di sampol. Ang balita subong kay ay pati balay Clinic Councilor Lidigis Gonzales ay pakurinti hasta subong. Takuling? Takuling area pero sila nga way kita mahimo aksyonat kay diri sa tupad balay kulang pila ka puno sang kahoy ang nagbaldagid sa linya sang kuryente nga ginahingagaw man sang taga Seneco nga makayo. Pero ang concern gidi lang ginpalabot man sang mga kapitan sa liga nga magkopdanan niya sila nga mong ginakabalakan sa ramoning pagpatigayon lasang Christmas and New Year celebration, especially nga suspended ang implementation sa curfew. Sila nga dapat sa mga pumunuyo namon sa tagsa ka mga barangay, espesyalista kuling, sila nga aton bala barangay tanon subong isa-isang team nga nagabulig pagutod kahoy. Although may ginhire sila Aksyon Lex, pero para mapadasig, nagabululig di sila. Although ma-duty ni sila karon ng gabi para sa paglibot-libot, agad nga i-remind ang public nga sa gihapon sundon ang ginapatuman nga health protocol kaya lagi nakabalakaan ang iwat nga pag-surge sang cases after sining celebration. Manuay curfew karon mo, ang likorban may ginalugan man, gina-expect niya nga ang iban basi malipat, ba?
na magsige lang enjoy sa Christmas celebration upod sa ilatag sa kapamilya. Siling pa rin ni Councilor ni Liga ng Mabarangay President Councilor Lidigles Gonzales, niya dapat kita mismo na lang sa tagsa kapanimalayo pamilya ang magpulis sa naton kaugalingon o kung magsaway sa naton mga miyembro sang pamilya. Agod nga, malikawan ang padayon na pamahog sang COVID-19. Now, ginapasalamatan niya lang kaya at least matapos na deklarang Bacolod bilang state of calamity o kung state of calamity, at least mahulag na sang tagsa ka mga barangay ang ila calamity fund na mahinga daw nila na within this month or within this year na ma-release sa latagan sa bulig sa tagsa nila ka mga barangay. So para diri kay Gonzales, hindi kita magkalipat sila nga bisan sa sinipag sa ulang pag-igwas ang regulasyon, dapat sunod kita gihapon sa ginapatuman nga health protocol. Yaring palayag sa Liga ng mga Barangay President Councilor Lidigles Gonzales. Ang Christmas i-celebrate natin as well as with the New Year, in-ease natin ang mga restriction ang ato ng mga tanod subong sa cleaning operations naton Aksyon Art. That is ng the honest reality. Aga pang utod na sila kahoy. Same manpower ang ginagamit naton. But there are some nagka third party kita nang hire kita another clearing operations. Halin kita sa Baguio. But ginaano naton na it is the responsibility lang nila sa barangay, ginapanugyan natin sa liga na with the board, para ma-ease ang burden man sa barangays natin, especially ang atong we have limited manpower, may Christmas, may Bagyo na after Bagyo pakitan ng mga ginaobra. Okay. So, panugyan natin is, nang ano na lang natin, as Bacolod noon, individually, i-observe gihapon natin ang minimum health protocols, like, ang mga liquor ban and the curfew as well. So let us be responsible na lang gid. Okay. But of course, ang gihapon ang ato ng mga tanods magalibot but not Aksyon Art nang bigyo full swing. So appeal nato na tagsa ka Bacolod nun mag-cooperate. Merong palayag sa Liga ng mga Barangay President Aksyon Rex. In terms sa ongoing vaccination drive sa tagsa ka mga barangay, sa area Santa Kuning, ang mga nabakunahan, first dose, ara na sa 90%. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Taywipon, mag-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita o sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Art Ihopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon. Daligid lang kay may winner kita diri sa pamaskwa sang ERB, mga kaaksyon, bisan ano tagasako subong manghatag ta 500 pesos sa labing nagakinanglan, mga kaaksyon ng taon taniya kung sinong winner naton sa sininga udto. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos! Sari na nga itong sining tagdaogo sang 500 pesos mga kaaksyon gikan sa pamaskwa sang ERB. Hello, mayong hapon. Mayong Aksyon Rex. Mayong udto man sa imo dira. Ihati, kamusta ka mo dira? Ari kami sa mga Aksyon Rex sa Bacolod, pero sa Maylan, Banat pa to gyapon. Brownout pa to. So dire ka mo nagpamulyanay sa Bacolod. Oo, Aksyon Rex. Okay, good, no? Pila edad mo gani, madam? Noong 28 years old. 28, sino ganin eh? Maylalen Suarez. Maylalen. Barangay Tooy.
Suarez ang barangay Tuoy, Himamaylan City. Himamaylan. Madam, hindi na ako magpadugay pa kay ting oras na ginahilot naman lang ho. Ano nga ton nga standard extra na di sa Aksyon Radio Bacolod ang pagkatapos report sa mga reporter na anong ginahambal nila? Una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pwede ka pamatigid ni sa Aksyon Radio. Ro pamati lang da, Ma'am May Lalin Suarez, ha? Salamat gid and congratulations. Sir. Sige, pabuto mo lang ng text ha, sang pera padala sa imo within, basta sining mga inadlaw, mapadala lang dara mensahe sa imo ang text, sang pera padala. Salamat gid, Ma'am Lalin. Thank you, sir. Thank you, Merry gid. Christmas. Salamat. Merry Christmas. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations kay Madam May Lalane Suarez ang barangay Tuoy sa siyudad sang Himamaylan sa aton sining winner sa Pamaskwa sang ERB, no? Pilang tulog na lang bali more or less mga 11 na lang ka oras kag Paskwa na mga kaaksyon. Naligid lang kay yari ng aton sining former senator kag kongresista sang Taguig Patero si Alan Peter Cayetano sa interview sang DZRH Manila. May panayam si Sherwin Bata Alfaro kay dating Speaker Alan Peter Cayetano, dating senador, dating Speaker ng Kamara de Representantes. Kung ready na si Sherwin, go. Magandang umaga, nasa linya natin ngayon ang isang Kristiyanong lider, abogado at veteranong mambabatas na pinagkakatiwalaan ng maraming Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa loob ng halos 3 dekada ng paglilingkod sa bayan, naging panata niya ang humanap ng paraan para sumaya ang bayan. Bilang Cabinet Secretary, 4-term Congressman, 2-term Senator at Speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ng mga pinakamaliliit at ng mga nangangailangan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang Speaker, na ipasa ang Bayanihan 1 at ang Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas sa ating laban kontra sa COVID-19. Maswerte po tayo at kasama natin ang pinagmamalaki po at ang ating Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga. Merry Christmas, sir. Merry Christmas, Sherwin. Happy New Year and Happy New Look sa iyo din, Sherwin. Napansin niyo yung aking dilaw na buhok. Yan. Sir, hihimayin po natin ngayong umaga yung ilan po sa mga issue tungkol sa pananlasa ng bagyong si Odette at yung controversial na vape bill na ilan pang mga issue na tungkol sa nalalapit pong eleksyon. Una, Speaker, good news muna tayo. Naipasa na po sa Senate ang bill na lumika sa Department of Migrant Workers. Paano malaking pinsala naman ang iniwan ng bagyong Odette sa maraming mga probinsya? Ang alam namin po, noong senador pa po kayo, noong 2016, ay itinulak po ninyo ang pagbuo ng Emergency Response Department. At sa House ay naipasa naman sa ilalim ng inyong pamumuno ang Department of Disaster Resilience Bill. Pero hanggang ngayon ay nakapending pa rin po ito sa Senate. Paano na po ba ang makakatulong itong DDR sa sitwasyon natin tulad ng sa ngayon? Well, Sherwin, dalawa natutunan ko sa public service. Una, yung sa Book of Colossians, sabi sa Biblia, lahat ng gawin mo para sa Diyos. So kasunod nun, focus, di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na, Panginoon, pasensya ka na, 70% lang nabigay ko kasi 10 tong ginagawa ko, no? So nung pinasa natin yung Department of Migrant Workers, kahit na po talagang I think sa mga naging DFA secretary, pwede ko sabihin po na pinakamalaking oras ang ginugol ko, prioritize ko talaga. Pero kulang ang oras mo kasi whether economic or yung mga ASEAN, economic diplomacy, yung mga treaty, etong West Philippine Sea. So kaya kailangan natin ng mga departamento nakatutok. Ganun din po pagdating sa kalamidad. It's so sad at nakikiramay po talaga kami sa mga tinamaan ng Odette. Pero tandaan po natin, hindi lang sila ang nagsasuffer. Katulad po ng mga tinamaan ng Taal, tapos tinamaan din ng African swine flu. May mga kababayan po talaga tayo, o kaya lindol, no? Na 2, 3, 4 ang tama ngayong pandemic na to, no? So ako naniniwala pag meron tayong Emergency Response Department o kaya Department ng Disaster Resiliency, may tututok, may nakafocus. Kasi right now, magaling man ang NDRMC, hanga ako sa mga tao dyan, ad hoc yan coordinating sa lahat.
So Sherwin, bigyan kitang isang example finding namin nung after Yolanda na kaya mas maraming namatay kasi at hindi nagamot kaagad kasi walang komunikasyon. At lungkot na lungkot ako nung nanonood ako at nagmo-monitor ako na marami po mga rural na area na 24 hours na, 36 hours na wala pang balita kung kamusta sila dito sa Odette. Alam nyo po, after Yolanda, nangako na sa amin ng NDRMC na bibigyan na ng satellite phones all over the country. Kasi isang lesson na natin yan, ang landline at saka cellphone, hindi mo pwedeng asahan pag may bagyo o walang kuryente. So kailangan all over the country may nakakalat na satellite phone para at no time na maka-cut off. Of course, mauubusan din ng baterya yan, pero at least during the bagyo, right after the bagyo, 6 hours after the bagyo, nakaka-report. So may mga helicopter naman po tayo, pero hindi pwedeng puntahan lahat ng lugar. Pero kung may komunikasyon ka na, edi mas madaling sabihin sa helicopter kung saan pupunta kasi nga may komunikasyon ka. So ako naniniwala, pag may departamento tayo na ito lang ang tinututukan, no? Yung natural disasters lang at saka yung resiliency, meaning how to prevent this, mas makakatulong talaga sa isang bansa na katulad ng Pilipinas. Mas maraming lives talaga na masasave po tayo. And Senator, sa kabila ng pagtutol ni Senadora Pia Cayetano, pumasa po sa third and final reading itong vape bill o yung Vaporized Nicotine Products Regulation Act sa Senado noong pong December 16. Marami po ang tutol sa ilang provision ito. Kabilang na po yung mga 43 na mga medical societies na naghihimok po sa ating Pangulo na i-veto po yung naturang panukala. Sa inyo pong pagtansya, dahil nga daw po dun sa pagbaba ng minimum age access sa naturang vape mula sa edad na 21 to 18 years old, inilipat pa rin po yung regulasyon ng naturang produkto sa food mula sa Food and Drugs Administration sa Department of Trade and Industry. Maaari nyo po bang maliwanagan kami sa issue na ito na maaari po maka-apekto sa maraming kabataan sa ngayon? Well, Sherwin, ito yung sinasabi kong kaimportansya ng news, ng journalism, katulad ng ginagawa nyo, at saka syempre ng debate. Kasi wala namang politiko na ang sasabihin masama. Pero tignan nyo po, after isabong na hinahabol pa sana, eto namang hinahabol ay e-cigs at saka vape, all over the world, di ba? Talagang Food and Drug Administration may hawak niyan para protektahan tayo. Bumili ka nga lang ng makeup o kumain ka ng mga food supplements, dadaan sa FDA yan kasi baka malasong ka. Yan pa kaya na tobacco products, no? Ililipat mo sa DTI. Alam niyo po, sa Amerika, more than 50,000 new flavors ang na-deny ng FDA dahil delikado sa katawan ng tao. So I'm really wondering how DTI can get all of these experts, doctors, scientists, to test 50,000 flavors. Samantalang ang FDA natin ngayon, dun lang sa mga bakuna at cure sa COVID ay medyo nagsasabi na nakulang ng tao, no? Number 2, ang sabi kasi nila na yung vape at saka e-cigs ay mas mabuti kaso sa sigarilyo. At naintindihan ko naman po, mahirap tumigil na manigarilyo. Kaya naghahanap yung iba ng mas yung hindi singsama, kumbaga. Pero kung yun po ang hangarin natin, bakit binaba yung edad mula 21 to 18? Ibig sabihin, tina-target na talaga yung market ng 18. So I can't speak for the Senate, ha? But nung speaker ako at yan po ay dumaan sa syntax, grabe po talaga mga naglalabi dyan para sa industriya. Talaga pong hindi nila tinitignan yung health aspect. So sana po ang Malacanang ay makinig, i-veto ang dapat i-veto dito at ayusin po natin, di ba? May mga produkto na hindi natin mapipigilan, may mga choices tayo, whether uminom o manigarilyo, whether kung anong produkto ang gamitin, ang food supplement, pero lagay naman natin sa ahensya na simple lang naman sasabihin ng ahensya sa atin yan ay okay sa katawan mo, yan ay hindi, yan ay konti lang, o yan po ay lason. Di ba? So, wala naman pong problema na FDA sa Amerika ang tobacco products, di ba? Hindi naman pinagbawal, nire-regulate lang. So sana nga, Sherwin, pamasko sa atin ng Malacanang ay pag-aralan ng mabuti itong batas na to. At Speaker, finally, congratulations po sa inyo dahil solo number 1 po kayo sa senatorial candidates sa latest Pulse Asia Survey at kitang-kita naman po na tuloy-tuloy ang bayanihan at ang inyo pong pagtulong at pagtugay sa pandemya at may mga
iba pa ho kayong mga adhikain na talaga namang sumasang-ayon ng sambayan ng Pilipino. Ano po masasabi niyo po dito po sa data development na ito sa pagiging number 1 po ninyo sa mga service, sir? Well, unang-una salamat talaga sa Diyos at alam mo na surprise talaga ako, I can tell you honestly. And sino ba naman ayaw na manguna, no? But alam nyo naman po, napakagagaling din po ng mga nasa top 4, top 5, mga nakasama, nakatrabaho ko. Madalas less controversial sila sa akin. At nakita mo naman, Sherwin, di ba? Ang politiko naman kahit anong gawin, pwede mo sabihin nangangampanya. Pero siguro nakita nyo naman, tinutukan ko talaga yung 10,000 pag-asa, sari-saring pag-asa, itong mga bayanihan projects natin. So I guess itong Pasko, tinuturuan din ako ng Panginoon na gawin mo lang kung anong tama. So yun ang advice ko sa lahat ng kandidato. Yes, you have to campaign because people have to get to know you. But just do the right thing at bayanihan muna. People will recognize yung trabaho mo. And of course, sa inyong himpilan at programa, Sherwin, Deo, hindi naman ako maririnig o maintindihan ng tao. Hindi naman ako magiging takbuhan kung walang feedback katulad ng inyong mga professional journalists at broadcasters. So, Merry Christmas po sa inyo. At sa mga taong nasa likod ng camera, ika nga, nakita ko kanina yung technical crew nyo, busy ka kahit magpapasko na. So, Merry Christmas po sa inyong lahat. Sir, maraming salamat. Thank you for always trusting in us. At ano pong inyong pamaskong mensahe sa mga patuloy pong nag-abang at syempre sumusuporta po sa inyo, ating speaker, sir? No, let's be a blessing to each other. Tao ginagamit din ng Panginoon eh. So pag sabi natin Merry Christmas, whether it's a smile, kung pwede na mag-hug, whether makapag-share tayong konting pagkain or kung ano man encouragement, makadonate po tayo. Let's help each other etong Pasko kasi ang Panginoon, sariling anak talaga ang binigay para tayo maligtas. Ano ba naman yung mag-extra effort po tayong lahat. God bless you at maraming salamat po again sa inyong himpilan at sa inyong programa. Once again, ang ating pong speaker, ang ating pong Senador, Alan Peter Cayetano. Ako naman, Sherwin Balana Bata Alfaro, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid DZRH upod kay Sherwin Alfaro, mga ka-aksyon with former Senator Alan Peter Cayetano. Daligid lang mga ka-aksyon na standbyan na sa aton sining mga aksyon reporters. Dili kita na iho, pwede ba lang maghubi na may dadidad na, pwede gid. No? Kinanglan talang mag-detail. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para Ayos, sige, manamyaw tanay kay Paul Spot. May lang nga pamati Paul Spot kay Kurt Nathaniel de la Torre. May lang nga monitora sa Procdulunan na Sindaguba Central Maaudera. May lang nga monitor Kurt Nathaniel de la Torre. Jeneline Bandoha, may lang nga pamati, watching live from Quezon City. Salamat gid Jeneline Bandoha. Kay Veronica Santillan Manukan, may lang monitor Veronica. And Vincent Herbulario, no? May lang monitora. Merry Christmas din. Vincent Herbulario. Kay Marlene Diaz, may lang monitor Marlene Diaz. Kay Diding Alojamento, kag Alojamento Family sa Antipolo, Pontevedra. No? Kay Joan Mill, may lang pamati dra sa area sang Mansilingan. Joan Mill, kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Cherlins Arnaiz, Fatima Sales, may lang pamati, inday Fatima Sales. No? Mr. Millie Oligo, may lang monitor Arts Romel RDL ne. Sir, basi pwede mo i-release sa Seneco. Merry Christmas, Seneco. Always 1 week na kami. Wala suga sa Block 1, Lot 26, San Dionisio, Subdivision, Granada. Bilog nga Gate 3, nga dalan kag Unward Street, Mr. Bong. Salamat, gid, no? Sige, ipapadala tani sa mga kilala sa Seneco. Okay, Mr. Milili Oligo sa Banis Cafiga Monitor naman, no? Noel Omania, salamat gid, no? Naisel Fabol, salamat, Merry Christmas din. Jinky de Alagdon, kag Mr. Biboy Villasor, kag Star Mayo, kag Doc Mayo, may lang pamati, no? Elvira Hilogo, aran naman, ayos, dari sa idalom nga portion mang lilita de anayo. Martin Aliling, may lang pamati, Martin Aliling, no? Kag Gian Resisio, may lang monitor. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon na standbayanay. Matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Kapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Aksyon Radio.
Aksyon Radio. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa first nga nag-responde sang panawagan naton, paaksyon naton sa mga mayro sobra, no? Nga bulig para sa mga kaaksyon tang inog hatag naton dito sa bahin sang Southern Negros mga kaaksyon, no? Thank you gid sa taga HKL Enterprises and Electrical Supplies, no? Dira sa Luksin. HKL Enterprises and Electrical Supplies, kay Loren and Angelica Gonzales, kay Bani Pagara, Presila, salamat gid sang Barangay 13 Boulevard, no? Kag sa isa man nga nagdala diri sang tubig from Barangay Tangob, no? Hindi lang magpakilala, thank you gid sa madamo mong mga tubig nga gindala diri sa Aksyon Radio, kag ang cash nga 500 pesos gikan sa aton sininga kaaksyon mga kasilingan nato, no? Padayon kami nga nagapila sa inyo nga hamili nga bulig sa mga mayro sobra lang nga ari diri sa Bacolod. Ang sarang naton nga mabulig, padayon nga akseptar ang Aksyon Radio sang inyo sining hamili nga bulig, can goods, tubig, bugas, kagiban pa, no? Importante nga magamit nila gilayon, no? Sa panapton negalang kitanay sa mga bayo magabaton, no? Ma-focus kita sa pagkaon kag immediate nga kinanglanon sa ngaton sining mga kauturan, no? Padayon kitang nag-apilar kag nagabaton sang hamili nga bulig para sa lubos nga inigo ni Bagyong Odette. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mabulig, pwede lang madulong dre sa Aksyon Radio. Kung di gani mapakwa lang guro man sa inyo, itawag nyo lang dre sa technical department namon mga kaaksyon. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Nadia Arcillo nga nagalao mga maayo ang income sang mga nagabaligya sang palupok sa piyak sang pandemya. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon na din. Aksyon na Rex, ginalauman ni Hinigaran Mayor Nadia Arcillo nga mangin maayo ang income kag makaginansya pa ang mga nagabaligya sang palupok sa ila banwa nga nag-umpisa na display sa ila sining mga baligya. Pero kay Arcillo, ginsiguro sa lokal nga pangunuhan sang banwa o
Upod ang mga natungdan nga ahensya kang isang Bureau of Fire Protection nga kompleto kag hindi peke ang mga dokumento nga ila sining naging pagkita. Dugang pa ni Arceo, iniyang palangabuhian sa pila ka pumuluyo sa banwa kag sa piyak na may pandemya, nagapati siya nga may mga negosanon sa gihapon nga mabakal kag mapalupok sa pagselebrar sang Pasko kag bag-ong tuig. Pamatian naton si Mayor Nadi Arceo. Go. Amon sila gyapon halin sa mga gigato ikon ang number sang baligyan dire more or less mga 15 ka bilog, 15 sila ka bilog ang mga vendors diri sa along daga sila log. Oo. Sige po kay ako rin may special permit sa sila kag may mga permit na lang sa kami. So pamunin pa nga buyan din sa hindi giranon so gira suporta lagi natin kasi amon yung alin pa sa una daw napamitaan sa mga Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Iden na sa mga ka-aksyon. Pinas, nagutan ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon. Sa pagkolot, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Iden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo. Kadtuantang balita sa BCPO. Aksyon na Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa ining sa Puantob lang nga call center agent nga patay na sa sulod sang iya sining kwarto. Kapulisan nagapati nga ginkugang biktima ho nga nagresulta sang iya sining kamatayon. Yaring kauda sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon Rex, Merry Christmas! Ay, Merry Christmas too. Why kita da? Ara. Karon lang dugay-dugay. Ang ano? Ang hamon Oy, mayo lang nga pagpamatig ag thank you gid Sir Joseph Chowa ha. Mbaw, special mention gid sa ba. Hindi amuaw. Hindi among napitagan ko ari siya gali yaw. Ayo di purma. Ari sa. Sir Joseph. Ba. Good afternoon. Ba. Thank you very much. Ba. Ayo di purma. Ida. Ay, pero salamat kay Sir Joseph Chua. Iyom-yom talang ni Gani, man iyom talang ni, no? Kay Sir Manuel Coda, Sir. Good afternoon. Ayo di purma. Kay Kagawa Jopred, kay Chad Peria. Chad Peria. Good afternoon. Ayo di purma. Namo pa di sa amo nalitan. Bira ko na sila, no? Kay Dispera sa Pasko eh. Pila na lang ka oras actually. Boss Pasko na gid. So kanong tong gabi gid? Pagahon gid papitik las 12. Rilo las 12 Pasko na, no? Pasko na. Pansi na. Ang iban sini may mga gin set up na nga gamay nga sound, may mga lamisa na, tibisan paano Gani. I-celebrate naton ini nga matalunsay ang Pasko bla pero social distancing lang gyapon. Kaya ra lang gyapon gahana si COVID ho. Correct. Social distancing face mask gid, face mask. Face mask gid. Bisa ko nagkakaon ka face mask ka gid, no? Ano pagtulon mo to karon? Basi mauna pang face mask tulo. Ayo di purma. Yawan pa makasapin-sapin ang face mask mo, no? Makasapin-sapin sa? Sa usap mo eh. Para hindi makita pag-uusap, pagtulon mo, tabunan mo na yung baba mo. Rikta. Pati face mask usap Ang buwan na tirada. Parinono. Agisando, din ka na. Kamusta to sa no? Wagin siya nga pabatsaga. Okay man lang to sa guro. Kaya bakod-bakod man tong iya balaya. Gani, way man siya napiktuhan guro to Guro daway man ta kay balo. Si paring Alan na balis gali Ay, paring Alan. Di na work clock po. Ayo di purma. Ara sa dugay-dugay. Di na work clock? Kung 25 yati, 25 buwas. Dapat 24. So, pati sila mo, kaya rasa? Siling yaman to, 25 ba? Silang talang sa blaw. Gani. Parealan, may lang nga pagpamatid Pre, ang dako-dako nga work clock. Ayo di purma.
Para nga makita rin ang numero, no? Sa work clock, hindi kay sa kalendaryo. Amo na da ang tirada, no? Laban eh. Kay listener tayo sa barangay Panokoyo. Si Norman kag si Morina Alvarado. Merry Christmas, advance Happy New Year, manda sa inyo. Mga listener ta na si Norman kag si Morina Alvarado sa Panokoy, no? Sino pa na? Okay. Sino pa na may hatag pa matamat na, no? Ayo di purma. The faction ng Matamat na pa na, no? Parang mayog ang chimpo kag panahon, no? Grabe po ito kay init subong. Wala ulan. So, ano oras pwede ka bukato sa station? Ari lang kami di, ni Aksyon kami di, Eric magbanwa. Yes, no? Pwede man ka-text, pwede man ka-tawag, pwede man ka-dulong di. Correct. Ingagaw, no? Ingagaw. Labas ba? Ayo di purma. Ingagaw, bakal na. Doon sa kuan ba? Doon sa komisyonan ba? Ayo, sa Jawa tayo ni, no? Pagkatay ka sa Southern Negros, tayo pa subo-subo. Gani man, pero gayuhom sila. Bisan paano Importante makayuhom na sila. Oo mag-brongi, nagsali ka na ka-kusmod, way gidkwaong ka na. Pwede nga mag-kusmod kay... Di na mabalik pang nagliliga. Dapat ang subong naman, umpisaan ta naman. Correct, Aksyon Rex, no? Muna dang tirada, no? Okay, way kita na. Ara na. Ayo di purma. Ara na ganungan. Listener talaga, putos na sila. Okay. Sige, matamato na nila nga antes magapon, madulong na din, no? Wow. Bisan way maputos Oo, siya maputos dalagan lang dire. Patay lang ngalan for Rex Cantong. For Eric Magpanwa. Ayo di purma. Di amuaw. Ang ulat ng tirada, no? Kapag nagana ka mo daan. Ara na, okay na sila kuno Ang iba subong may mga Christmas party pa, no? Oo. Nagahingagaw pa. Damo pa subong Christmas party Bisan paano, magka-celebrate man sila, bisan ginagmay lang Gani kapay pa Although ating iba na lisdan man na, kaya wala puluyan, ang iba na dulaan pang abuhi. Iba sin dulaan part sang pamilya. Pero bisan paano, magka-recover kita ni. Recover, ito importante nga buhi na kita gyapon. Correct. Para nga bisan paano maka-survive kita sa mga kalamidad kakatapos pangabuhi ta, no? Okay, Pastor. Ayo di purma. Nanoning call center agent ni. Subo-subo na Aksyon Rex kaya tinasapuan na ning patay na ang 23 anyos ka na. Ang nakasapu man nito ang live-in partner. Live-in partner. Ini patay ni mo ni si Ilea Villa Florida. Ang taga-Silay? Oo, 23 anyos na. Kasi taga Senda Pula, Barangay Ilope, Silay City. Ang nakasapu sinagtuloy ang iyaman na mismo kung ng live-in partner na si Nelson Castigador Jr. Mali na sa puwan ng biktima pungko sa salog sa iya sining kwarto pala Aksyon Rex pero wala ginawa so sa gin-check sa pulis naton sang Soko ay nakitaan nga may agi sang lagob na sa iya sining liog kag nakitaan Aksyon Rex kay may ang iya gali blang ding higot sa ID blang kay call center agent ni sa amo ni gali ang gingamit sa pagkuga sa biktima nga nagresulta sang iya sining kamatayon sila ni Police Major Ramirez Sarona, ang hepe sa Station Number 1, nga ang tanan nga ara sa sulod sa balay, amo ni karon ang subject sang ila sini isa-isa nga pag-investigar kung ano gid ang plastada kakon bala maihibalo sila sa kamatayon ni Ilea Villa Florida. Kaya kita atong kwarto, way man sang nadula nga gamit, way man sa may naglalapta nga gamit. Tapos, mo na pakita mo sa biktima, may struggle Aksyon Rex, no? Pero asto sa pagsulod sa kwarto ni isang biktima, gani, wala gani forcible entry mo. So may duda ang pulis ka posible ang nagimo sa krimen within sa vicinity, kag ara lang sa sulod sa area sang sining boarding house dara sa may Purok Paloma, Barangay 16, sining syudad sang Bacolod. Actually, nakakuha na kita ng content investigation naka-indicate to may possibility yung patay ang biktima. Padahin pa man ang atong investigation sa coordination sa pamilya para mabalaan naman kung sino ang suspitsado at kung ano kitang natabo.
after sa incident date. Kaya ang una nakapapaunod makakita ni sa iya sa report ba amo ang iya living partner, which is iya man siya version at may version man ang ara sa boarding house nila. So, yung sintro sa investigasyon din subong sir? Bali, kaya pukot kami sa iya upod dila sa balay. Kay isang nakita natin ng kwarto nila, wala man portable entry, wala man nangadula, wala man kabati ang mga tuprotes balay nga mag-commission nga natabo. Subot. Aksyon Rex Porso sa palayag ni Police Major Ramel Serona, ang hepe sang Police Station number 1. Ang inyo kaakson sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Pagbanwa, nagkasiling mga kaakson sa diga mga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you! Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tanay, life extension vitamin D3, no? Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Bako Sinoyo from Haro, Iloilo City. Salamat gid Renante Bako Sinoy, no? And sa kay kagawad Imbong Campo kay ni Evon, may lang pagpamati ni Evon. Salamat gid sa pag-monitor. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters. Unahon tanang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Upod ra kay Aksyon Roger Gotibo. Ini may kang tanan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Mga kaaksyon daligid lang, no? Sang siyudad sang Cadiz magabalik na sa siyudad. Matapos ang isa ka semana blang kwantong pagbulig sa SOR sa clearing operations ni nga ginlaslasan blas ang bagyo Odeth mga kaaksyon, no? Daligid lang kayari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, nagkapabalik na sa sinima at sinion ang amon diring 30 ka mga personnel sa bahin sang Disaster Reduction Management Office sa siyudad sa Cadiz nga nag-augment ini sa sulod sa 7 kadlaw halos isa ka semana sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Sa siling 2 ka team, isa diri ang para sa clearing operation nga ginapamunuan ni Mr. Panuchua nga mondial officer kay kang assistant ni kamo si Mr. Noel Tan nga mo naman ang nagaman sa water purifier machine nga gindala sa pila ka mga lugar nga apektado sa bagyo sa southern portion pero sa kay board member Jong Binmirhan nga ini na lang adlaw kag naga-travel sila pauli na sa siyudad sa Cadiz matapos ang ila sining augmentation mas damlag pa nga gipahayag ni Mayor Manny Escalante pagkatapos sa Typhoon Odette nga nagpasalamat siya nga wala iya sa masyadong apekto dari sa may siyudad sa Cadiz apang nakakasubo siya sa nakatanawan ng mga yanto dito sa southern portion sa probinsya. Kani nga ginkaisahan sang amon diri nga DRRM
ang Over Chairman nga si Mayor sa Barcamading Escalante nga magpadala dito sa mga personnel halin sa DRM agad nga magbulig sa clearing operation kag sa iban pa nga makadapat nga pagabuligan. Sang Sabado na interview naton si board member Jung Winderhan kag yagid payag nga take off sila na time sa nga naglikad nga semana. Kag amo ini ang ila sini nga na-accomplish pa dito sa pagbulig sa mga nasalanta sa bagyong Odette. Aksyon Rex. Report gikan sa syudad sa Cadiz. Para sa aton sini pagka-aksyon sa dinman kamo sa Pinas lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti Bika Report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Isunod ta gilayon ang balita gikan sa unang distrito sang probinsya. PNP sa San Carlos City nakadakop sang isa ka tawo nga may kasong pagpatay. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Yes, Aksyon na Rex, most wanted nga persona sa Banwa sang Calatrava nga may kaso nga pagpatay ang nadakpan sang San Carlos Police sa isa ka checkpoint nga ginpatigayon sini sa syudad. Ang sospechado Aksyon Rex ang ginakilala sa kay Gabriel Alibutdan, 30 anyos, kag residente sang Barangay Wineswasan, Banwa sang Calatrava. Sa panaysayon, Aksyon Rex ang sospechado kaupod sa iya sining abyan. Sila nagsakay sa motorsiklo gikan sa Banwa sang Calatrava padulong sa syudad sa San Carlos agod kuntani nga maglagaw-lagaw. Kag natsimpuhan nga nagapatigayon sang checkpoint ang San Carlos PNP sa inisya ang nadakpan. Gilayo naman nga ginturnover sang San Carlos PNP ang sospechado sa Calatrava PNP kag dito na ibaluan nga may kaso pagpatay ang sospechado sa Regional Trial Court sa San Carlos sang kaginpirmahan ni Judge Danilo Amisula sang Regional Trial Court Branch 57 nga napitsahan Agosto 16, 2014 kag Nobel recommended. Aksyon Rex sa karon ang sospechado ang yara sa custodial facility sang Calatrava PNP. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava nag-aaksyon Nelson Patinio. Mga kaaksyon din ka man nga bahin sa Pinas labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito, kadtuan tang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa 3rd District. Isa ka persona nga nagaduso sang dugaho dakop man sa syudad sang Victorias. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa syudad sang Victorias. Aksyon Arlo. Daligid lang, no? Aksyon Arlo din sa magini. Daligid lang, ha? Sige. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, isa ka persona nga nagaduso sang droga sa siyudad sang Victorias, dakop sang Victorias Police. Ang suspect nga sa karon nagakit-kit riha sa custodial facility sang Victoria City Police Station ang ginkilala sa kay Rene Babor E. Dolorfino, 42 anyos ang edad, may asawa kag pumulo sang Barangay 21, siyudad sang Victorias. Ang nahinambitan nga suspect Aksyon Rex natigayon nga dadakpan mga takna alas 5:40 sing hapon kahapon nga adlaw sa may Gloryville Phase 2, Barangay 13, Dakbanwa sang Victorias ang isa ka-pulis Victorias nga nag-akto bilang pusher buyer din actual gid nga nagabaligya sang droga ang nasambit nga persona. Natigayon Aksyon Rex nga nakuha gikan sa posisyon kag kontrol sa nasambit nga sospitsado amo ang mga nagkalain-lain nga mga drug paraphernalias kag pila ka mga sachet sang suspected shabu, cellphone o kung isa ka unit sang cellphone, tatlo ka tag 100 pesos bill nga kwarta kag kantidad nga 753 pesos ginapatihan nga binta sang droga. Ang nahinambitan Aksyon Rex nga
mga na-recover sa kapulisan again forward ini sa crime laboratory sa Negros Occidental Provincial Police Office for laboratory examination. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar, balita gikan sa 3rd District. Ariya na iho magkabulig sa constipation. Ang gusto ninyo, balokang constipation is a mother. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4.2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:47 ang aton oras, alang-alang nata sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad kita-kits kita buwasa sa Christmas presentation mga kaaksyon. Ha? May isa na lang more or less kadlaw or pila na lang kaoras ang nabilin before pa man mag-Christmas Day kag 8 days before pa man mag-New Year's Day mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sa nga pagigupod kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Company sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo